Opisyal na nga gindala sa Western Visayas Sanitarium and General Hospital ang driver sang motorsiklo matapos na bungguan ini sang taxi sa barangay Aganan Pavia alas 12:50 sang hapon, Mayo 7. Ginkilala ang biktima nga si Antonio Virano, 49 anyos sang Estancia Calibo. Samtang ang driver sang taxi ginkilala kay Angelito Pango, 60 anyos sang Tabukan, Cabanatuan. Suno kay Police Staff Sergeant Ronnie Labiago Jr., investigador sa Pavia Municipal Police Station. Lunsay pakadto sa direksyon sa Pavia ang biktima kag suspetsado sang natabo ang insidente. Tapos yan na kayang impact ara sa buli sang rida sang aton motor. So may posibilidad nga daw na mislok sang driver o kung May possibility nga dasig ang dalagan sang taxi. Grabe ang speed mark niya. Patal nga pilas sa ulo ang naagom sang biktima rason sang iya sini kamatayon. Gindala naman sa Pavia Municipal Police Station si Pango kag ginpedalom sa kustodiya. Wala naman napilasan ang pasahero sang taxi nga Magiloy nga Sanday Maribel kag Miles Vinson. Balita nagikan sa Banwa sang Pavia. Ini naman si kabanderang Carl Garganera nagabandera sa matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas. Radyo Bandera. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.